komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Then, ako naman Aksyon ay Tayhopon na checking in. Aksyon Firing Line! Dari kita sa Miyerkules naton nga presentation, Miyerkules kita nga pagpangalagad Hunyo 16 tuig 2021. Aksyon Firing Line! Dari sa Metro Bacolod nabatyagan ang pagtupa sang ulan na sining hapon, no? Mayo lang kay daway gid man maglawig, pero medyo may damol. Pila ka mga area nga may madamol nga pagtupa sang ulan. Aksyon Firing Line! Pero base sa ginpagwa nga advisory kag gikan sa Weather State Bureau, may aras ang southwest monsoon nga nag-epekto sa northern Luzon. Ibalo naton diri sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros Occidental kung kumustaya ang lakat sang panahon. Aksyon Firing Line! Liwat na naman kita nga magapangalagad until 9 p.m. alas 9 karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Now ang aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube sa online. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Pero antes ang tanan, DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! unahon ta na yung pagtsakyar sa lakat sa panahon. Let's have Aksyon Gan ni Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi please kamin. Mayang gabi Aksyon Bray, no? Sa aton mga listeners, mayang gabi. Ari lakat sa atong tiyempo sini nga gabi, Miyerkules, kita karon nyo 16 tuig 2021. Ang habagat dito nagapakadto, ang hangin, southwest monsoon dito sa Aminan, sang Luzon. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, lakip na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan. Medyo maayo-ayo pa, nagulan lang kagina, may pag-uumguum ang kalangitan hasta nga magalumo ng kahawaan. May dala lang ininaligwin nga mga pagulan o kung pagpanag-uog nga tugas sa gihapon sa southwest monsoon, ginaupdan sang localized sa thunderstorms. Dito pagid sa pinakapunta sang Luzon, mabulubas ko dito ang hangin, kasarangan hasta may pagmadlos, nga halin sa direksyon na bagat na nakatungdan o kung southwest nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Very particularmente sa aton localized forecast ang nakatungdan sa Kabisayan o kung diri sa western seaboard sa aton. Lakip na ang aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod. Okay. Nagkapabilin nga maayo pag ng tiyempo, may pag-uumguom ang aton kalangitan, hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga halin ini sa gihapon sa southwest monsoon. Napaidalom kita sa may nayas sa may kasarangan nga pagdupuy-dupuy sa hangin. Maghalin na bagat na nasilangan pakadto, na bagat na nakatungdan southeast to southwest sa aton mabatyagan.
sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini punto 6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 9:50 sinikaron nga gabi hunas naton 0.0 metro malapad-lapad. Ang taob magabalo sa alas 4:27 buwas sa aga sa takos nga 0.8 metro ang kadalumon. Alas 6:07 sini nga gabi nagtunod siya ring adlaw kag magabot laki ni siya alas 5:23 buwas sa aga. Hari kita 25 hasta 33 degrees Celsius o 67 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit. Si Bulkan kadlaon, way kita may na detect nga pagtayog no sa 24 oras nga obserbasyon. May ginbuga lang ni siya nga kasarangan nga puti nga so nagtimbubo o kini mga 500 metros halin sa iya nga guabantes ni siya nagkulap sa direksyon namin na nakatungdan. Ang iya nga ginbugang asupriara 1705 to nilada sinila nga tinalikdan Hunyo 12. Kag amo ni mga parameters nga nagatag indikasyon may hydrothermal or tectonic nga pagproseso sa gihapon nagakatabo dito sa kasulok-sulukan sang iya ni Bulkan kanlaon. Diwat nagapaabiso ang DOST peoples kag in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center ara sa gihapon sa alert level 1 si Bulkan kanlaon kag ang 4 kilometer permanent danger zone padayon nga gina-enforcer ini. Ang aksyon art ang pagtayog dito blas ang nagligad nga 14 sa Bukidnon. Okay. 4 ka major shocks. Kag inas ang kagahon hasta ini nga alas 11:17 sang ugtog inisip-isip namon 115 ka aftershocks. Nagadugang sa dugay-dugay nag-alarma nga hamon nga hazard hunter no nag-alarma. Nagadugang ang aftershocks siniti kaluoy sang aton mga kauturan dito sa Bukidnon. Dira sa kalapit mga Marbel, South Cotabato, Iligan, Marawi, Cagayan de Oro. Daw nagakaag sila. Kadugay-dugay na giho ang ilang ginatindugan. So, amo ni buligan lang sila pangamuyo Gani man. Balik Nami sa gali na normal. kay bisan kung may ara kita sina diri gamit maka ma-detect nato no. May mga ma-detect gani amo ga-appear dayon do notification man sa aton. Parte sa detection sang pagtayog na daw ay pagid. Way pa. Action at iniya as per record lang ni nga seismometer bala nga installed sang Feebolx no. Pagtayog sinati ma-record nila daw sa seismograph kung pila ang rehistro sang magnitude kag diin nakalabot ang intensity. Pero Okay. sila nga ekwipo o kung mga sophisticated nga mga gamit nga mabalaan antes mag-igo ang linog. Way pa may naka-invento sina no. So ini pagi lang ni seismograph no. In a matter of 20 to 30 seconds marehistro ni dayon sang Feebox. Na-install ni siya madamo ni bilog nga Pilipinas ang mga seismic station. May ari kita diri sa San Jose, Buenavista, Antique. Geographically distributed ni siya no. Okay. Sa bilog nga Pilipinas ang aton nga seismic stations. Ayos? Ayos. Oh. Okay na to? Okay na to Oh. Halong-halong ang limpuduan Sige. tatapunan ta kita. Okay. Welcome. May gabi gid. Aksyon Firing Line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Ano ang pinagkamadalag ko nga balita nga tuntutukan karon na gabi diri sa ino palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sang ino regular anchorman aksyon na Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ari ho nagligad to kundi si Presidente Rodrigo Duterte. Basta gani mabatian niya bala ang mga
panawagan ang endorsement sa iya magkalyado, ang panawagan sa mga malapit na siya sa Malacañang nga tiluyag nila nga ang incumbent president, no, si Presidente Rodrigo Duterte, kung tani magpapili bilang vice presidente kay ti ang eleksyon masunod na nga tuig, kag amo na ang panawagan, no, sa iya halos mga kaalyado sa politika. Aksyon firing line. Kundi damdaman nyo sang una, nga basta mabatian gani isang presidente, nga mayara nag-endorse sa iya, no, parte sa sina nga posisyon, tiga hambal gina si Presidente Rodrigo Duterte, tama na, hindi na ko sinada, okay na ko iya. Uy, ari ang pinaka-latest, subungo mayara balasang silibton nga mapalayag ang Pangulo sampung sod Pilipinas. Aksyon firing line. Ano ini? Siling ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Siling niya ang pagpapili bilang Vice Presidente sampung sod Pilipinas. Kung ako siling niya pwede na nga it's a good idea. Actually, English. Nga, it's a good idea. Mutang balon siya timayo man nga idea. Pero, kabalo ka damo pa ko mga unfinished business mo nga dapat tutukan ko. Like, for example, pag-away kontra sa illegal nga droga, korupsyon, kag kriminalidad, lakip na diri ang pagpatukod sa mga infrastruktura. No? Siling nga mo ng wife pa na kung matapos. Aksyon firing line. Kag sigurado nga hindi ini matapos-tapos sang Duterte administration, kapin pagid subong nga nataymingan nga sa idalom sang iya sining nga administrasyon, nag-igo ang pandemic nga COVID-19. Aksyon firing line. Pero, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, it's a good idea. Pero kung magpapili bilang Vice President, si House Majority Leader Martin Romualdez, siling niya, mapaiway ako. Aksyon firing line. Galing ti kabalo ka naman sa Presidente, any time of the day, or basi sunod nga mainadlaw, may ara sang pagligwat or basi kung pagi sa mga spokesperson niya naman, mambal naman ba lang iya lang to sang presidente. Ilahugi lang to, kamo yan nagpati man dayon. Aksyon firing line. Pero lang tawon, tani kay hindi niya malahugan mo, no? Ang presidente, basi kung matuuron niya man bla, nga dayunon niya nga magpapili bilang vice presidente sa pungsod Pilipinas, na galing ko ay pa man siya nagmuno No, kung sinong pilion niya nga among magadalagan bilang presidente nga magatalos siya posisyon, pero kung madayon ini kay ang claimor kag ang damo sumong panawagan, run, Sara run, di siling kumasi madayon gituod ang Duterte tandem. Aksyon firing line. Pero balikan ko na karon kay ti salyad na sa politika, by the way, sa mga mahilig sa politika kay hindi tagi niya madula nga minyo, kung sa malinuto pa kung mayara ka karinderya, dapat ang politika ni, no, nga mino hindi mo gid pagdulaon, kaya mo niyang nanamitan sa mga tao, no? Nanamitan gid sila sa politika. Aksyon firing line. And speaking of politics, ari ay sa mga wala iya makabati kay ina sa report ni Aksyon Jan Diaz, kundi ang Aksyon Radio Bacolod may ginpatigayon nga pre-election survey wave 1. Now, diri mga ka-aksyon may baluan na kung sino nagapanguna gyapon. Halimbawa, sa nagkalain-lain na posisyon, kag kaina kahapon kundi congressman, subong sa pagka-alkalde. Sino ba lang nagpanguna? Balikan ko na bala karon kay ti total politika na gid man niya. Aksyon firing line. Sa gusto naton kag sa hindi daw gamat-amat na klaro nga mainkwentruhan na gid diri sa Metro Bacolod, ina kon pagabot sa bulan sang Oktubre may mag-file gid man kontra sa kay Mayor Bing Lunadia. Aksyon firing line. Pero ari ay
sa survey bala kundi ang pamangkot sa mga respondent. Ang pamangkot diri kay ini kaugalingon nga survey nga ginhimo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang ginapamangkot sa mga respondent nga kung subong patigayonon ang piniliay, sino ang inyo botohon? Uy, mapati bala ka mo? Nga mas dako nga percentage na nakuha ni anay 3rd District Congressman Albi Benitez compare kay incumbent Mayor Bing Leonadia. Aksyon firing line. Tinano ang mensahe na nung butang balon sini. Pero again, hindi manitanan nga taga Bacolod ang ginpamangkot mo. Na may mga magic system pa na iya sa politika nga mga luntad. Anyway, buwan pa lang, damo pa ni nga mga survey nga patigayunon sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon firing line. Pero karon iplastar ko na liwat lawagon ko na liwat karon ha ang mga result. Buwas, standby ka mo, sundon nyo sa Aksyon Hotline. Kay ato naman ipresentar sa inyo ang survey para naman sa Vice Mayoralty Position. Aksyon firing line. Ano pagid ang mga balita nga aton natutukan karon na gabi diri sa inyo sini palatuntunan aksyon na firing line. Ari pagido, i-check naman ni karon ang school year galia. Ginaproponer karon nga ang pag-umpisa sa school year 2021-2022 mahimo umpisahan sa bulan sang Agosto or sa una o kung ikadua nga semana sa bulan sang Setyembre. No, tiyong ibaluon tara. Anong paglantaw niyo man? Ining blended learning, agin patigayon subong sa Department of Education, may aragin man kita nakita nga nakabulig ini, kag maayogin man ini nga approach para iya sa mga estudyante. Aksyon firing line. Damo na sa mga graduation, virtual graduation na ginpatigayon, damo mga estudyante man nga nakabaton sang ilang mga medalya no sa online bala nga graduation, pero wala gid sang parents nga nakakuha bisan third honor lang ba. Aksyon firing line. Kay sa mga module actually ang parents ang ginikanan na mong patay-patay trabaho mo ang magkaibalo kag may ara ideya sa pagsabat sa mga module sa kabataan nila. Why sila grado, no? Why man sila ginatagan the certificate of recognition or pagkilala, no? Aksyon firing line. Tani, mabalaan ta kung sino sa mga ginikanan sa mga parents ang mangin cum laude. Aksyon firing line. Ay sadya ini. Pero nanong matabo kung idayunon gid by August and September. Hindi ayhan nga tiway galing kita choice eh. Kung magamuni gihapon ang status kag sitwasyon sa pungsod Pilipinas, wala sang mahimo, pero ang gobyerno as long nga mabuligan ang kabataan, kabay pa mabuligan nga ma-maintain, matagan gyapon pa maagi nga mapaalam, ma-educate ang kabataan, tisigihon tay ang blended learning paagi sa module and other type of learning or approach ng ginahimo sang gobyerno. Aksyon firing line. Te galing abinyo ko damo balasang sa private nagapa-eskwela nga mas gin-prefer nila subong i-transfer nilang kabataan sa mga public schools. No? Sa elementary kay do kay useless kapin pagid. Kung simi private ang imo ginapa-eskwelahan kag hindi man makasangkol nga magpa-online o classes, mas mayo pa sa public school na lang eh. Aksyon firing line. Ano pagid? O yari na naman. May isa naman ka-opisyal sang Department of Health nga naghambal nga ang face shield. Kundi ang face shield ni gina-require nga dapat masuksok kani kapin pa kung magsakay ka sa public transportation o kung sa mga salakyan. Na? Kung ara ka sa enclosed o kung sa sulod sa mga mall, magkadto ka sa government offices, kinahanglan may ara kagid face shield or else hindi ka pagpasudlon sang gwardiya. Aksyon firing line. Pero may ara iya nga gina-impose ini bisan outdoor bala maglakat-lakat ng ibanda kay stricto na gid man nga daw ginabantayan gid dapat may face shield ka.
Aksyon firing line. At least subong may isa diri ka opisyal sa Department of Health nga nagambal siling niya ati ang facial ni pwede naman ni nga hindi pagamiton outside outdoor kay ti ang moisture sila siling ni Health Undersecretary Leopoldo Viga naga-build up para sang kabudlayan iya para sa kag naga-distract sa mga trabahante no sa mga workers. Galing kiti amo na bala siling to perting risgo sa gyapon sang COVID. Dapat isahon na lang ni total donada naman ng publiko. Aksyon firing line. Kabay patani ngayon nga statement, hindi naman maghatag sang confusion kag umpisahan sang paglinalisaya kapin pagid sa mga pampublikong lugar katulad sa merkado kag public transport no ang iban tuod lang kung magdakop guro sa mga nagasakay sa dipasay nga salakyan damo gid permi ang magkaladakpan. Aksyon firing line. Amoy na so far ang mga balita nga dalag ko sa national diri sa lokal na nung pilag ka mga tutukan ta nga mga balita no mga report karon nga gabi. Now, by the way, postpone ang activities ang Charter Day celebration pero dayon niya of course ang selebrasyon katulad la sa birthday nga why ka man activity, why kanda na kunano pero dayon ginayang birthday mo. Kaya mo niyang pizza mo. Aksyon firing line. Pre baloon ta na karon ang mga detalye pagidugang with Aksyon Del Salazar samtang SP ginapamonitor kung bala nag-comply ang developer sa cease and desist order batok sa ginatukod nga beach resort sa Sumag River. Aksyon firing line. CDRRMO kag DPWH mag-umpisa sang synchronized declogging operation sa masunod nga simana. Aksyon firing line. Amo nang insakto kay titig-ululan na niho, hindi ta napaghulaton pa nga magdanaw na naman kag hindi malimpyuhan atong mga outlet, no? Hindi malimpyuhan ang mga drainage system, tingwa sigurado baha. Aksyon firing line. Kapilaman ka madalag ko nga balita dugay-dugay sa provincial capital with Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon firing line. Alas 7:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagan. Unahon ko ning party sa DepEd. Gusto ko magkuha konsensus kag opinion sang mga parents, sa mga ginikanan, sang mga estudyante o kabataan nga nagamonitor man dira, basi luyag naman mag-amot karon nagapi sang mga opinion nyo, ipadala ina sa aton sini nga Facebook, no? Sa comment section dira pwede no gid ipadala kay basahon ta. Ang question simple man lang, nano paglantaw nyo, ang blended learning bilang implementar gin patuman sa DepEd, ano ang dapat ligwaton sini kung may ara gin man? Anong inyo assessment o personal nga paglantaw nakabuligin man sa pagtuon sa kabataan? O may improvement o kung nangin okay ining approach o dapat may ara sang ligwaton? Aber ang inyo opinion, abi ang inyo sining pananawan ipadala palihog sa aton sining Facebook page dira sa online, no? Paagi sa comment section kay aton ginina pagabasahon. Aksyon firing line. Alas 7:17 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, ari ay kay speaking of blended learning, ang blended education, of course, hindi ni matigayon ang blended learning approach ng Department of Education without sang teaching force. Kinanglanon diya sang gobyerno sa Department of Education ang iya sini nga mga warriors, amo ning mga manunudlo nga patay-patay halin sa distribution of module. Naga-follow up, naga-monitor sa kabataan, estudyante nila kung ano ang performance. Amot ang paglantaw nila sini, and anong inyo abi opinion by August and September dapat na ni marisom gilayon ang ang klase for 2021-2022. Online sa firing line. Pero ano iya sabahin sa mga manunudlo? Ano ang ilang paglantaw angot sa sining ginhimo no sang DepEd nga approach agud nga ma-maintain o mapadayon ang learning process sang kabataan. Joining us tonight is Richard Hilangri of Alliance of Concerned Teachers kag sa
mga principals nga association siya man ang tagpamuno. Sir Richard, how are you? Good evening. May gabi Aksyon Art kag sa ato ng mga teachers, mga ginikanan kag tagpalamati sang Aksyon Radio may gabi sa inyong tanan. By the way, sir, unahon ko lang check, subong ano man halos ang klase or ang distribution sa module, ang final exam for the school year 2022 to 2021, ano natapos na gidman subong? Wala kita isang pan ng periodical exam. Hindi nga mga automatic test lang. Para nga ma-lessen ang burden sa aton ng mga estudyante. So, nagapanghatag yapon sa modules kag target by July 11 close na bilang ang school year during this pandemic. Kag magahimo naman sa mga grades sa atong mga forms. Okay. Magprepara naman sa next school year kung saan italana sa Department of Education ang pagbukas naman sa next school year. Okay. So, butang balon by July 11, initanan tapos na sa grades na lang matutok ang mga teachers. Pagkatapos na mga forms sa isang mga estudyante, amon ng ugahon na gina-required man sa Department of Education, mga permanent records nila. Kung may mga kakulangan nila ng mga requirements, mga outputs sa aton ng mga kabataan, hulaton para sa aton mga teachers para ma-complete kung makapasar sila sa ilang mga grades Action Art. Parang makaproceed sila sa next year level or grade level para nga okay. yun ang pag-improve sa nila nga pag-skill Action Art. So, in other words, Ma'am Anthony, kung ang nakapasar after July 11, kung pilang percentage ang mawala nagsigi sa pag-eskwela, naguluntat na pa na mahibaluan. Sige, ang sa aton niya, marching order sa aton pinalangga nga Superintendent Ma'am Gladys Salit, taga maning sa Department of Education, nga tutukan gid ang mga kabataan nga nablang daw laging behind ang panawag sa sila kay TY nagakuha sa modules. I-follow up gid na sila nang natabo sa ila kag kung may mga kakulangan ina sila nga mga outputs tagaan sila gyapon sa ligwa. Academic is ng panawag nga para nga ma-accommodate siya kay tungod sa ngalan sa ginatawag nga pandemya sa subong. Okay. Tagaan sa ligwa kung ang hindi lang siguro ni makapasarte ang nagpalagi. Nadula gid layang hindi na gid locate sila kundi na. Kung napatay nga mga mayara kita nga mga napatay nga kabataan amo na yang siguro kapusit sa kaso. So mintras nga ara sila, reachable sila, ga-respond sila. And then we can assure nga maghatag sila sa ilang attention sa ilang pagtuon sa ilang module so makapasar sila pinat. Pero sir, hindi budlay para sa inyo, especially pag sumada sa total performance and grades nila since gati lain niya kung may actual kung tani nga face-to-face nga makilala mo sang lubos ang number one, karakter nga reflect mo na although mayo kay imo sa klase kon pasaway kung kisa sa sulod kwarto may mga factor ina mo ti kon hindi ka familiar sa mga students nga subong ya ara sa imo nagsulod why man nagbatyag kabudlayan ang mga teacher sinong hatagan ta sa maayo nga grading siniman kung sa pagsuma lang gid nga actual may may formula na nga isulod lang ng grades galing kay ang inugsulod amo nang ginareklamo sa aton nga mga teachers kay primero aton mga teachers before sang school year sang October to black no ang ilang ang ilang frame of thinking pre-pandemic pa yun reorient ato ng aton mga teachers nga pandemic niya sa subong hindi niyo pagparehon ang standards ng wala pa pandemic sa subong. Okay. Kay kung i-apply ko ang pre-pandemic mga almost more than half ng mga estudyante hindi niya kapasar mo no. Correct. So, tinaga-implement pa ng Department of Education sa academic is na
tagaan isang ligwa kung hindi sila makapass dira sa ilang mga outputs ulaton kag pasuktor sa mo nga pass. So medyo sa aton pati daw laban gid sa motivation ulo-ulo kag ulat-ulat bla. Okay. Ang daw hindi nang guro kapag hindi daw wala ka siya nang hindi nga ginikanan kag estudyante kasi daway ka naman sa ihampak na issue kay isang primero dato isang mga first grading pa lang. Tingiban to may mga attempt na mag-suicide no kay daw hindi nila makupapan. Isang ulit kita ini sa Department of Education at sa mga teachers man nga kung the same set of standard ang i-implement sa pre-pandemic damo na sa estudyante ang hindi na magpadayon kay matakaan na kasi siyempre sila lang sila din tagaan man gid ligwa pagdiya sang Department of Education sa aton ang aton mga teachers din reorient man natin especially ang aton mga young teachers la kaya ang orientation nila yang magtudlo iturutudo ang hindi kaya matutom te senior. Bigin rin yung natin nga iyanay pagpiliron or whatever, itagaan ng siyansa, ilabuton din sila. Okay. Saryaw ng ginikanan. I-encourage sila nga even though nga this is a pandemic, they can still proceed with their study nga wala to namon, do something na action art, no? Okay. Why is sir honor for parents, mga recognition? At why sa mando ang ato nga Department of Education diba na kung implement na action art mga away man ang ibang to nga Guro sadya guro naman sila yung parents dahil lang hindi ko yung magpasugot nga lain to yung first honor sa ginikanan pero totoo lang yung ginikanan dapat amo gining pasalamatan man sa Department of Education mo. Sakto ng action art especially sa aton elementary mga pre-elementary ara ginikanan nga naghatag man sang more than 100% dedication sa pagtutok. Siyempre, self-learning modules, meaning matuon ang bata. Dati kung hindi mo na pagbandayan niya, duwi-duwi, hindi na siya magtuon niya. Correct. Ang nagdadayang natin ng mga parents sa elementary kag pre-elementary, sa high school, may araman nagyapon na pamangkot. Pero pwede maka-self-study ang aton ng mga high school, especially ang senior high school, ang junior natin, pag second year nila, third year, fourth year, feeding na sila yan basta kaya nila ang lesson. At kung hindi sila makakaya ang lesson, pwede man nilang pamangkot ang internet kung naara sila online. Kasi sa Google pa lang makapamangkot na sila diya, no? Aha. In other words, ang school year for 2021-2022, dako gihapon ini nga challenge para sa Department of Education, para sa mga parents kung paano nga masigi-sige ka mapursigi ang education system diri sa Pilipinas. So challenge sige ako naksunod kay although may almost one school year na kitang experience. So ginatanaw diri sang mga teachers nga ang pinaka-epektibo amo ang online. Kung hindi na gid man mag-purely online, pwede pag i-blended naton, meaning kung anong pinaka-available nga resources, pwede ka online, nabi kita isa kadlaw. Kung daw may vaccine na mga kabataan, pwede man makakadto sila sa eskwelahan isa o duha kadlaw. And then the rest, sa ilang palay, self-learning modules, no? Pero galing makapoy-kapoy ini siya, no? Sa ating mga teachers, ay ma-online siya, ma-printing siya sa modules, ma-face-to-face siya. So, amo naman niya part sa sa eskwelahan mag-accommodate o kung mag-training sa ating mga teachers, although nga makapoy-kapoy siya. Pero amo nyung pinaka-epektibo during the time of pandemic na i-blend nato sa situation. Kaga ang pinaka-namin kung matuman sa Department of Education, ipangako nila this June nga 25 gig per month ang yata niya sa mga teachers. Ang ato ni estudyante kung matagaan tanan sa mga tablets, mas maayo gid, mas barato ini sibla action art compared sa self-learning modules. Correct. Ang self-learning modules, kung printingon mo na sa isa ka school year, kung tuturon mo gid ang mga pages, hindi mo pagpagamayon, magadalagan ina siguro 6,000 to 7,000 kada estudyante ang magasto. Whereas, kung tablets, ara na lang lesson nila rin sa kindergarten hasta grade 12 sila,
pwede lang naguro mabakal sa Department of Education kay bulk man na pagbakal 2,000 to 3,000 pesos lang. Reusable pa next school year basta nila maguba. So, kabay pa nga pinsaran ini sa Department of Education kung magsige kita SLMs, dako ang gastuhon, pagdamo sang kahoy nga doon. Kag kung kisa hindi natin masiguro na nag-learn to do ang bata kay Alas 7:28 na. Aksyon Firing Line. Grabe, no? Ang halit sa pandemya, pertigid, kay parehos ning education nga ga-expect kita, no? Kaalam ang maangkon sa aton kabataan, kag dirita nahatagan gid sang pag-apresyar ang trabaho sa mga teachers. Tiyari pati ang ginikanan naninguha, no? Kung paano matun-an ang ilang mga kabataan, pagi sa pag-share, pagtudlo, kung masarangan nila, sorry, ginauto na nga ito niya. Po, siya mo itong akon kay na nga sugpon nga kung ma-providean man lang sang Department of Education, sang tablets, kag online, ang mga, yun na sa mga banwagid na urban areas. Okay. Kag isunod na lang ang mga sa rural areas. Draguro, bisan mag-pandemic, way tamang pangayo, bisan maglapaw pa 2 ka tuig, 3, kung bakod lang aton internet. Kag ang gin-providean sang load ang aton mga teachers, may tablet sa mga kabataan, makasave man ang gobyerno, hindi na siya magpatukod classroom, kag iban nga mga expenses related sa construction sa classroom, o kung pag bisan way na libro gani kun arada sa tablet sa mga lessons tanan makaya na lang sa aton mga teacher sa aton mga estudyante action art, no? Makasave gid ang gobyerno sina galing kay daw ang aton nga department may nainay makuwis ang pag-action sa mga ginapangayo sa aton nga teachers labi na sa alliance sa teachers. I think nila rason permi nga ang budget para sa COVID. Taglapit ng eleksyon kasi dito naman lang budget sa election action art. Ano ang kulbaan natin? Kabay pa tani matalupangdan man kag mag-increase man ang inyong isa sa inyo panawagan. On that note, Sir Richard, salamat sa time. God bless kag maayong gabi. Madamo gyud salamat Aksyon Art kag sa palamati sa Aksyon Radio maayong gabi sa kanan. Aksyon Firing Line. Anong lantaw niyo sini? No, mas mayad ba lang nga sigihon ta with this type of system, no? Ang blended learning sa kabataan and why ka naman choice nga iba ni? Ano pang mga option? Pero nagapati kung katulad sa iban nga mga nations nga may ara na iya sang madamo nga na bakunahan sa COVID-19 vaccine, basi kung makaamat-amat man kita balik sa ginatawag face-to-face learning. No, bisan amat-amat lang, pero at least hindi gid mabudayan ang mga estudyante kag magginikanan man bangod na ni bag-o, no, sa bag-o nga sistema dulot sang pandemya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Last 7:31. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years.
pang ang mga kabataan bilang Sanggilas, Pilipinas kontra Korea. Kadibuinas may kabilangil nga taga Bacolod no nga gampang busya nagpadaog abi ko ni mga overtime na to kay tied ball game at 78. And then do 2 seconds na bilin. Grabe na pa-shoot niya pa buinas na si bata ini ma ini
future of Gilas, Pilipinas. Aksyon firing line. Pabalik tali sa ino pala tuntunan ng aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan sang irregular anchorman, Aksyon Brian Morden. Standby in a short while sa report with Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Diri ko anayo sa mga mensahe nga ginpadala nyo karon nga gabi. Again, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sini nga comment section dira sa Facebook kag YouTube. Pwede ka mo kapadala. Or hindi gani sa text hotline na karon dugaya. Oy kay nanay maling kag husisyo ko gali dira sa ilihan bago maayong gabi mayuman nga pag-monitor. Aksyon firing line. Remedios Taton Makilan. Maayong gabi man sa imo, siling niya si Roger Villaran o birthday niya today. Ginatamyaw na gid, happy birthday. Aksyon firing line. Araman si Ana Sinoro. Angela Liarti Gayundato, siling niya gamonitor kami diri sa Bangga Tutong Filisa. Yvonne Voister, maayong gabi man, dan sharing from Germany. Salamat tira, maayong gabi sa mga taga Germany. Aksyon firing line. Si Carol Montoya, maayong gabi Action Art, ari ga monitor via FB live from National Printing Office, Quezon City. Liog tamyaw si Enting Biboso, kag ang batch 85 sang St. Joseph Villamonte. Jocelyn Liboon Dispuho, maayong gabi man, Imbong Jucampo sa Maaw. Araman si Madam Lilia Taton, Milili Oligo, maayong gabi sir, idol. Regards lang kay Vanessa Mayo, Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa. Alin kay sir Milili Oligo. Ronnie Mananghaya, maayong gabi man, watching live from Saudi Arabia. Halong kita gyapon, permi, siling niya. Aksyon firing line. Araman si Melvin Suladarios Abdo sa Malingin, Bago City. Kag Mary Giselle Bustilio Halapa. Si Milili Oligo. Ay, na magabang agda sa maniapon. Salamat sir. Idi Laos, kamonitor man si Nanay Isabel. Araman si Alex Fuentes. Tomas Broniola, maayong gabi man. Siningas lang ko, Action Art, cancel ang celebrations ni June 18, Saturday sa Bacolod. Ang holiday sina nga adlaw June 18, cancel man, hindi na sir. Ang matabo sina, ang activity lang, cancel. No? Pero tiyang celebration, di man na mag-cancel, sige lang na iya. We are celebrating the Charter Day without any program or activity. Aksyon firing line. Layin na siya hindi mo na siya suspend o kung ano man kay sige gina. Jinky Dialagdon, niya greet lang si Biboy Villasor of CMO Sectoral, also to Vanessa Mayo, Noel Amar, Milili Oligo, Alex Montesa, kag Dennis Richard Tibo Roma, ang presidente sang EFC, Jonathan Michael Season, araman na. Romy Agsam, Warren Ortiz, Dumala Ron, Mabel Tapalya Robles, Suzo Bautista, ari ko sa Qatar. Thank you gid Nanay Tessie, gapamatigid sa program. Ariel Halia Sudoy, kumusta? May bahililo pwede na bisan hindi essential, hindi gid kay may quarantine pass to yang Iloilo. No, kag stricto to sila gihapon. Ga-requirement sila mga documents gid. Merling Gonzaga, may gabi, always monitor sa inyo. Lenny Sena, araman si Junjun Lacson, araman si Arman Regalado, Stephen Magbanwa, CJ Ligaspi, Catherine Kapunong, Martin Aliling, Merly Gonzaga. Nya daog si Lacsonart ng Gilas, daog gani. Mayo. Francisco Guangco, Hari Kinyosa Hamilano, sa sumag sa balay kuno nga monitor man. Siling naman ba sa Mayo, good morning Lacsonart, kaupod lang kami sa imo from US, no, sa Minnesota State. Bobby Munoz, Ronald Vicera, Joval Trinidad, may gabi sir. Araman ga-monitor, nabasa ko na niya, kay Diding Alojamiento. Iban karon naman, dugay-dugay. Aksyon firing line. Alas 7:51 na. Capital reports. Dire na kita sa madetali na sambalita. Let's have Aksyon Marlon Hinobia, balita sa Kapitolyo Provincial.
kay 23, 24, 25 sila duhan to, ang mga beach resort. Kumusta? Why man pasubong sang nag-advance celebration? Kay balo naman kita nga next week pa to, ting tao ba si maging ngalit plus subong Aksyon, Marlon? Aksyon ang inang temporaryo nga pagpasira sa tarantarang nga mga beaches kag resort. Ang update sa Aksyon Art nga ti kahapon pa lang ang kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office nag-umpisa na Aksyon Art bisita personal sa mga beaches kag resorts para nga ipahibalo ang damlaglang executive order nga ginisyu ni Governor Bong Lacson nga nagadumili sang operation sa umpisa June 23 to June 25, no? Dabo-dabo naman sa mga beaches kag resorts ang Aksyon Art nga nabisitahan. Kalabanan ang information nga nabato naton sa kalabanan nga mga owners kag mga managers nakahibalo naman Aksyon Art nga amo ni ang order sa ato sa nga provincial government. Isaya ka balita nga balantayan kay boss nga adlaw may simultaneous province-wide vaccination nga pagapatigayonon. No? Bali province-wide nga vaccination? Province-wide Aksyon Art nga vaccination ibot sa lingon sa 31 ka mga banwa kag syudad sa bugos ka probinsya may ara sang pagpangmakuna kontra COVID-19 nga matabo. Kay amo ni ang ginkasugtan sa Sinapol nga ginpatigayon naglikad nga adlaw ni Governor Bong Lacson with local chief executives kay Luya Aksyon Art nga plastar sa maayo sa provincial government mo ang dalagan sang vaccination program kay kadamo gali sa Aksyon Art sa naesponsyahan kay nasumalang nga mga problema. Humalin sa aktual nga pagpangmakuna tubtob sa late reporting hasta Aksyon Art sa mga listahan ni sa mga dapat magunahan ho. Uy. O daway Aksyon Art nag sa lalanto plus dugangan pagin Aksyon Art sang ginasupply nga bakuna sa mga LGU. Ang iban Aksyon Art nagasiling nga ginakulang porque sa ulihin ni buluan nga mayara man gali. Way ka santo ang reporting nila Aksyon Art sa bayan sa nga DOH. Pag ang ila sa ginapangayo dugang nga bakuna, duway sang klaro ba Aksyon Art kung bala kulang gin sila or sobra. Ang inang paggamit Aksyon Art blood daw hindi gin mabalaan kung bala sa napadala nila kadamuon nga mga vaccines pila ang nabakuna. Okay. Pila ang uay magamit, pila ang dapat ibalik. No? Ako na Aksyon Art aging plastar sang maayo kag may ara sang pagsulundan Aksyon Art kag proseso nga dapat sundon na before umpisahan ang vaccination. Una, hambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Dapat ang LGU sa banwa or syudad may ara naka-prepare na nga vaccination center, vaccination area. Son plastado naman Aksyon Art ang mga vaccinators, ining team of vaccinators. Kag plastado man ang listahan sa karamoon sang dapat pagunahan. Kaya ng listahan na dapat isubiter na anay Aksyon Art una sa Provincial Health Office, sa Provincial Government, kag hatagan mas ang kopya ang Department of Health kay dira nababase Aksyon Art kung pilag ka na buon na bakuna nga dapat ipadala. Ang provincial government nagpain or nagtigana gid Aksyon Art sang ambulansya nga mo nang kargahan sa bakuna nga idulong sa LGU nga preparado na Aksyon Art. Hasta sa paghaboy sa ginatawag nga waste materials, no, dapat Aksyon Art na plastar man na sang maayo. Okay, hindi basta-basta Aksyon Art nga pagkatapos mo na gamit sang bakuna, pag-inject mo na, siyempre may vial sa siya. Mabilin Aksyon Art nga mga makabig basura, dapat mag-dispose na proper man Aksyon Art. Muna dapat ang i-plastar. So, mabalaan ni Buwas Aksyon Art Webes, kay ang target dali, 2 kadlaw mo, Webes kag Biyernes, ining simultaneous vaccination. 13,000 ka doses ang Sinovac. Amo ni Aksyon Art ang ginpreparar para sa sining 2 kadlaw nga simultaneous vaccinations. Sinovac ni sa pusilingonti 13,000 manika vials kag ang pag-deliver kakadamo ng Aksyon Art sang doses sa COVID-19 vaccines nga i-deliver sa LGU magadepende na sa ila sining populasyon.
So, A1 kag A3 nga kategorya action art ang target nga bakunahan sang seding vaccination buwas kadlaw. Attorney Ray Fernando Diaz. Subong may ara nakita sang measures gito nga i-implement. Governor with the mayors held a meeting. They asked me to overlook the rollout this time, no? Last time medyo daw relax tay. We allowed our LGUs to take their time, convince people, educate people nga magpa-vaccine. But now the national government is giving us regular doses of vaccine. Hindi ta pwede ka full step behind sa vaccination schedule, sang vaccination program sang atong national government. Right now, we have about 13,000 Sinovac at our disposal. Ang plano naton, no, which will be disseminated by memorandum to be signed by Governor Bong Lacson, is that sa 13,000 tanan ni LGUs tigaan ta lokasyon based sa ilang population sa category A1 to A3. That is why we are adopting this new scheme. From the start, amo na ningin recommend ko sa ila sa PHO. But due to hesitancy sa bakuna and due to lockdowns of certain LGUs, wala nila ginapatuman atong plano. So sila ko, it's now time for us to implement a unified simultaneous vaccination schedule and program for the whole 31 LGUs of the province of Negros Occidental. Ano sunod sa mga LGU dapat piho-piho gid ang kanabuon sa mga nagpalista dapat sure gid art nga mabakunahan na siya kay kung ma-isol man lang nugon ang ginpreparar. Tinga may experience di sa nag-gross nga no napanos nga kunaw, inab lang ko ay nagamit. Yung may nagkatimbre sa ato nagsunart nga may aragit man way magamit kag kanugon ba? Ulihi nato kiban nga dapat kuntani way na madugayan pwede pa nagsunart makuha liwat sang probinsya kag bahatag to sa ibang nga mga LGUs nga mas nagakinahanglan mo. Ambal ni Diaz ni ho masigisikin na rin kay nagtimbre na ang gobyerno nasyonal nga mangin regular na ang ila sa nga pagpadala sang bakuna. In short action art, kakahulukan din signal man lang din sang Negros Occidental siguro ginuhulat sang gobyerno nasyonal kung luyag nilang magpa-deliver dari sa bakuna ang gobyerno nasyonal action art di man siguro sila nga mag-indicate kamati araman kay hinabot man ang minilyon ka doses, libo ka doses ang COVID-19 vaccines. Bantayan tani boss action art, ibalunta kun diin ang may pinakamaayo turn out sang sining vaccination kon simultaneous province-wide vaccination sa bugos nga Negros Occidental. Ang naming isiniraksyon Marlon kung ang priority, although may ara priority list nga mo dapat ang bakunahan, pero kung nag-change karon o nagliwat ang pensada niya sa to, kinahanglan may ara kita dira sang gamiton no nga listahan nga pwede bala anytime dira kita makuha or anytime pwede kita mapatawag do auxiliary siya bing listing nga dira naman makuha sa bakunahan para nga hindi manugon ang bakuna. Yes, correct action art. No? Ugaling ka may kakatabo action art nga para sabi sa katawo luya gid ang among adlaw nga na bakunahan sa maturukan sa bakuna. Ang kakatabo nga hindi magamit ang ibakuna kun tani sa iya kay hindi sa pwede nga turukan pabangod nga high blood sa taas blood pressure ya na amo na katabang kay sa ang gintalan ako nga bakuna para sa iya nagstandby kay kulaton gid na nga magnormal ay sa nga blood pressure hindi ka na malikuan ang suhat na binigay sa mga edad na bala amo na siguro gakatabo sa ibang nga mga LGU Aksyon art ina nga bagay lakip na sa ginistoryahan na nagalig ng meeting nga ginpatawag Gobernador Bong Lacson Zoom meeting with mayors ng Bugos nga probinsya. Actually, iti required naman sila nga kinahanglan may substitution list no nga amo nang gamiton. Galing kiti dapat sundon kung ano dito ang sa priority list. Yes, Aksyon art. Kaya ang bawal paniliya sa Aksyon art, di kita magkapanigusto di kaya may ara kita sang protocol na ginaset sang DOH nga dapat atong sundon sa ring vaccination program. Pila gani yung vaccine nga nag-abot sa province nagligad nga daw? Nagligad mga 16,800 to siya. Okay. Sa Sinovac. Kaya ang i-distribute Aksyon art para sa duwa ka adlaw ning simultaneous vaccination, ang i-distribute Aksyon art 13,000 Sinovac. So, first dose pala na siya, no? First dose.
So, mayaran na sa ngitalan na para sa sekundos nga 13,000 para action art. May mga abot pa dugang action art kay matihambal ni Dia sa isigit tadi. Okay. Pag inabot, basi kon nila sa vaccine art, basi kon bago naman nga brandla ang vaccines ang mabaton nga share ang provincial government kag ang ginapaabot ato nga AstraZeneca bla nga ang kwarta gigamit kwarta gid sa gobyerno naton di sa Negros dum ka to. No, kay July kag August sa sunod mo ang bulan nga posible ipadala na no sang atong company agin baklan gid ato na sunod atong AstraZeneca. Maring update kay kan sa Aksyon Marlon. Aksyon Marlon. Yes. Tuod ni kuno nga subong pa lang may nagaprepara na sa mga butante nga kinahanglan may GCash. Nakita da kuno maagi next year ang pundo. Hindi na imposible ang sunod laban ni kanya ti may pandemic patasubong. Teo, while face to face mo di pwede mag gatherings. So, sa online mo lang gani kada bagay GCash. Hindi na imposible ang sunod to. Bagay. Hindi way managuro sa mga komentar kapag supak na, no? Magsig na lang sun arte basta legal lang way man siguro sa problema sa uli. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hanubaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon firing line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pagbalik ta karon na, damo pa kita diskusyonan, damo pa kita mga tandugon ang matupiko alas 8:03 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Madamo na nagayo kag nagbilib sa epektibo sang iBerry. Juanito Banchero, 35 anyo, sa Mandaon, Musbari. Nagasipat-sipat ang akong nga mata. Pag magtrabaho ko, termigid ako may suksok nga antipara. 1 week na nagligas. Daw nag-ayo yung akong pangita. Itistingan ko yung pangkas ang akong nga antipara. Hindi na yan nagasakit. Dati nagasakit, hindi taran tamang kamo na magamit siya sa iBerry. Kay pritigid siya sa sikibo sa niya. Dako gig na bulog siya nita akon. Amuyato ang isa sa mga pasyente nga nag-ayo sa iBerry. Kung kamo dira ang may maayo man nga experience sa iBerry, nga luyag ninyo ipaambit sa atong tagpalamati, i-text lang sa 0943-697. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:16 na. Sa ngalan ni Aksyon Brian Molden. Ako sa gihapon ang inyo amigo sa mikropono. Aksyon Tayhopon ay may gabigali kay Otay Benedicto ho, nga monitor siya. Nyari lang ko monitor Victorina Heights, Mansilingan. Siling diri sang Melvin Solidarios Apdo. Siling Action Art may gaugtas siling sa survey. Kag daw ginabasol ka mo. Tanong kaya mo na nagawa sa survey. Babasol sila ilay. Anami ka ni sina kay at least may giya ka. Dugay pa na eleksyon to. Normal na iya. No? Dapat sina paninguha. No? Paninguha. Kay basi kon kapin pagikon ako politiko. Namian ko ni mo. Nga. Number one, independent. Iya. At least honest to goodness ang ginambal si mo. Kay kon bangkoton mo daan kung ikaw politiko, bangkoton mo mga leader mo, ang imo sining supporters, hambalon ka malang lapas sa ligon, globorte gidya iyo, ang halos tanan nga support, ara gidya sa imo, mo, ano man nga posisyon. Action firing line. Kabalo ka naman nga daan nga isa politika niya, abtik, abilidad, abo nang ginagamit sa politiko mo. Tiyang ilang mga butante, nag-alam naman, no? Ginagamit man ang abtik, ang abilidad, may paaman pangailan. Action firing line. Kaya iladon talaga ni nga itong boso kay parang nga magpati siya. At least lang nga may magtupa nga money. Action firing line. Ay, sadya. At the end of the day, sa tutuod lang, ipokrito ng iba na magambal siya. Vote buying. Abot na kamo ni Rocket. Galing kiti amo na bla. Ano pag reklamo? Formal sang isa ka politiko nga maluto sa eleksyon, nga magambal nga may vote buying kung timpo eleksyon, kay utro man siya mo. Action firing line. Debla. Amo gid lang na ang realidad. Ti kung gusto mo pagbago, sabay ka anay sa sitwasyon kung sincero kagid. Galing at the end of the day, ang eleksyon ni Dugay pa ni. Dugay pa niya. Sunod pa ni tuig o tikinanglan. Ting paninguha ka ginawa. Plastar nyo sing husto. Blang inang bakod gid. Agod kang wain na basulay. Action firing line. Ronald Vicera, siling nga good evening. Good ko lang ang asawa ko nga si Juliet. Ara sa East Home 2. God bless. Salamat sa imo ha. Ara man si Daday Hilado. Alex Torres, Arnold Bidayo. Niya 12 years old pa lang ko, DYEZ na ko, sa barangay 29. Ay, gali. Salamat, gina. Monitor lang kami always from barangay Kapitan Ramon Silay. May gabi lang sa pinalangga namon nga barangay Kapitan Ronnie Alvarez Aguirre. Tema ko, pinalangga yung Kapitan iya. Eleanor Aurelio Flores. O tayo Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan. Melvin Sulad, nabasa ko na ni Kaina. Jen Oisiser, may gabi man. Brax John Magbanwa. Sige, Rima Ricano Haliasgo. Sige lang bila, mangutos kasi ni perdi ka ni po. Action firing line. Ang preparahan kanin nila ni tiyempo naging kampanyahanay. Actually, ang balbalanay, hindi kang personalay, tiyempo eleksyon. Amo na kung may bulubinlod, pating alo mo sa libo mo, ginabusisi na sa kontra mo. Sa tiyempo eleksyon, harap mo personalay, pati na, normal na lang niya subong. No? Kinanglan kung mag-intra ka sa politika, handa ka sa tanan. Mentally, physically, and of course, ang bulsa mo gid-handa gid. Action firing line. Pero dili nakita sa maditali na sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Action
Radyo City Hall Report. Upod kita sa report with Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, may gabi. Action art sa virtual session sa Sangguniang Panglungsod Pinas ng Hapon isa ka resolusyon ang gin-author diri ni Bacolod Councilor Carl Lopez ang chair sa Committee on Environment kinagapangabay sa Bacolod City Legal Office pagiman sa Office of the City Mayor nga kun mahimo action art mayara sang monitoring patigayunon dito sa bahin sang Sumag River kung sa diin mayara sang gina-develop dira nga beach resort action art kaya kay City Councilor Lopez, may mga reports sa action art kasi man kaugalingon nga monitoring. Allegedly, may mga movement pa kuno dito sa may ginareklamo nga aktibidad action art dito sa may sakop sang kapurukan sang barangay Sumag kag meraman sang area sang barangay Pahanokoy. So sa resolution din ni Councilor Lopez according din siya kung nahimo originally ang resolution nagapangabay siya nga kung mahimo weekly i-monitor ang ginareklamo nga lugar. O galing si Councilor Archie Baribar, may diri sang suggestion nga kung nahimo hindi lang weekly action art kundi daily monitoring. Ang suggestion pa diri ni Councilor Baribar is kung mahimo mag-deploy dira sang residente sang barangay Sumag nga maka-monitor bala sa mga aktibidad kung bala nagapadayon gid man o kung ano dirang sitwasyon kag mag-submit sang report sa LGU kag konseho sang syudad sang Bacolod Action Art. Aring ang kabahin sang deliberasyon sang City Council. 27 is a resolution requesting the City League Office through the Office of the City Mayor to monitor on a weekly basis the compliance of the cease and desist order in the operations, businesses, activities of Engineer Takulod or lessees along the areas in Mabinuligon, Barangay Sumag, and Punta Balas, Barangay Pahanokoy, until all necessary permits have been completed. This is also again necessary because despite a cease and desist order being issued by the city and my constant monitoring and also that of the help of the EMB, the DENR, there are reports that there are some movements there in the city, in those particular areas. And I have already called Andy Takulod about 2 or 3 times, calling his attention, and he said he would comply, Mr. Chair. However, many of the lessees of his do not have any permits from the city licensing, which is why it is very important. Latest complaint coming from the barangay Captain Rodney Carmona also of Sumag. I said it's important that the City League should really monitor its compliance, Mr. Chair. I so move for its approval. Second. Mr. Presiding Officer, may I? Yes, thank you, Mr. Presiding Officer. May I request the good proponent, Mr. Presiding Officer, to consider that instead of having a weekly monitoring, we will have it daily, Mr. Presiding Officer. Because what happens when we do it weekly is that is only one instance in a week, but the 6 days before the monitor comes is being made use by these people to violate the law. Action art portion ni lamang sang deliberation sang City Council. So, pinaka-purpose diri is kung bala na comply ang cease and desist order kung na CDO nga gin-issue sang City Legal Office against sa pag-develop sang lugar action art, no? So, depende ni sa magintikang sang CLO once nga ma-receive na ang kopya sang resolution sang City Council. Sa iban nga ba'y sa City Hall, kahapon nga adlaw sa sapol ang CDRRMO kag ang DPWH Bacolod District Engineering Office Action Art kag kay Executive Assistant Jo Marie Vargas ang cluster headman sang CDRRMO kati ginkasugdan nila nga magpatigayon sang synchronized nga declogging operations sa mga national road action art nga may sang drainage nga cover supposed to be sang DPWH District Engineering Office Action Art.
Dili kay Sir Vargas di synchronize o po din ang team sang CDRMO kag ang team sang DPWH kay ang dagko ni kanong nga mga manhole ang pagabuksan sang DPWH kag ang CDRRMO amo naman niya ang mag paninlo abi or magdiklag kung may ragid man sa mga pagbara. Lakip diri sa mga lugar nga muno ni EA Vargas ang sa area sang 9th Street pakadto na sa may PS Aquino Drive dira sa may dalan circumferential sa area sang Lopez East may raman sa Banago nga area Action Art sa may dalan na Araneta dira sa may Magsaysay flyover ayon nga drainage kag didto man may dalan Aksyon no sa may barangay Bata nga flyover Action Art kag ibang mga lugar nga mayra sang dapat aktuhan sang nataboy ning nagluntad nga pagbaha diri sa Bacolod City nagligad nga weekend. Magluwas ni ang team sang CDRRMO may schedule naman no na declaring operation sa tatlo ka mga mayor nga merkado sa Bacolod City this week Action Art no. So according kay Sir Vargas unahon nila hatagan prioridad sila sining operation ang sa area sang Libertad Market. Tingog ni Executive Assistant Jomari Vargas. Yeah, the next check pasugod na kami tudungan no. PPWH kami nga ma-cleaning natin drainage system sa Bacolod. Mga kalog pula naman pang so kami masugod kami ng semana sang declagging sa mga tindahan. Sa diin ka mga first area nga padulok sir? Sorry na identify naman namon nagligan yung itong bahagi lang ng 5. Oo. So amon is ang Aksyon nga daanong naman from 9th Street up to sa Aquino Drive. Kaya mo na nagtaas ang sunod ko is ako naman namon ang sa tumag nga problema siyempre sa may flyover sa North sa Keris na sila taas pang tubig Banago Road kung naman namon sa Banago and then there is may circumferential Banago Road manangunaon naman. Oo. Ang ito mention mo nga lugar, sir, under gini supposed to be jurisdiction ka DPWH, National Road na tanan. National Road ang Raneta. Asa pang lideri sa may flyover Singkang. Oo. I-declag ba naman na sa asin na tubig sa dalawang flyover sa Girls Club na yun. Oo. Puro na sa National Road ang kumanamon. Okay. Kami sila ma-break lang ko ni manhole nila So sila ma-break kami pasuyot lang kay sila mo ng drainage system. Okay. Other than that, sir, may iban pa maging agreement, sir, aside sa declogging? Walang iban pa nga mga makita na mo nga may needs ang engineering intervention. Mitingan na siyang duwa ka maintenance engineer sa ilaman posto sa district engineer sa city engineer. Siyempre, kung nasa ng ating punto namon sa general mode, kami ma-finance. Kagmay ng project like we did sa may puro kasagingan sa Banago Blanc, sa Benedictao. Sa atom lang yung pulpo. Actually, nabatihan si Executive Assistant Jomari Vargas ang wala pa huway nga Executive Assistant sang syudad. Gani man, pero kinanglano na ginman nila kabalo ka tigululan na niya subong mo? Yes, actually. Kaya magluwas sa normal nilang operation, may COVID-19 pang dapat nilang aktuhan like ining regular nga disinfection kada Sabadong adlaw sa tatlo ka mga merkado kag ining mga request nga ilaman sining nga mabaton for disinfection sa mga establishment kag sa mga isolation facility no nga ginatiniran sang COVID-19 positive kag pag-pick up kag ang pag-responder man no sang CDRMO in kaso nga may mga aksidente sa mga dalalanon diri sa may Bacolod City. Sa katapusan nga balitagikan sa Bacolod City Hall, so kaina gin-approve na sang City Council ang appointment ni Sir Melvin Recabara bilang department head no or pamuno na gid no sang General Services Office o kon GSO Action Art. Siya ni nagbulos sa nag-retire nga si former GSO head Jerome Solinap Action Art. Saan nag-effect ang epekto? Nag-OIC ni si Sir Recabara Action Art sang Feb 1, 2021. So from February, no, kaya mo na nag-retire Sir Jerome until January 2021 na. So Feb 1, nag-assume si Sir Recabara Action Art kag as OIC. And then, amo naging aprubahan sang City Council kay na unanimously, wala man sa may mga nagpamatok,
So may pila diri ka mga ginpamangkot action art ang pila ka mga city councilors pasolihi gin-approve sa no ng city council kag nagpalambot man no sang pagpakigbulahan ang mga konseho. 35 years na no sa pagpangalagad sa gobyerno si Sir Recabar action art. Di ni siya nagalin gani nga department? Wala kita idea kung di siya nagalin kay kaina limited ang mga information nga iya sinigin hambal sa City Council kay nag-appear ini siya kaina sa virtual session. Pero 1986 no sang nagsulod ini siya sa may City Government Action Art kagati ang iya sining pananawan sa GSO na siya kuno mag-retire siya sining pagpangalagad sa gobyerno Action Art no. So gin-approve na ang iya sining appointment bilang GSO head sang City Council. Isa din sa mga naghatag sa statement si Councilor Al Victor Espino nga may lagi siya sang kumpiyansa sa leadership kag abilidad no si Sir Recabara since before sang nagkonsehali ni si Councilor Espino mga previous years action art nag-auyat din siya sang komitiba bilang chair sang Committee on Financial Appropriation may mga seminar man niya naging conduct nga gintampungan sang konsehala. Aring tingog ni Councilor Al Victor Espino. I have known Mr. Melvin Recabar for as long as I have been a member of the City Council, Mr. Chair, since 1998. I have had the pleasure of attending seminars with him during my chairmanship at the Committee on Appropriations and Finance, Mr. Chair, and I have learned a lot from the experience of Mr. Melvin Recabar. And if it is acceptable, Mr. Chair, for me to endorse, give him my personal seal of approval, Mr. Chair, because I have personally worked with Mr. Recabar, and he has my vote of confidence, Mr. Chair. So I've been in the council since 1998 up to this day, Mr. Chair. So I vote in the affirmative and I endorse Mr. Melvin Recabar, Mr. Chair, as the new GSO head of the City of Bacolod. Actually, tingog ni Councilor Al Victor Espino, no? Rio may kapamangkot pag ito, parte sa charter activities. Bla, why na to? Hindi na to why na ang charter activities on Friday, hindi bla? Yes, postponed action art. Hindi na mag-abot ni si Attorney Salvador Panelo? Oo, kay postponed hindi cancel. Kailan ang postponed sa cancel. Postponed action art ining celebration sang pero ano matabo sini since gagin postpone na no basi may ara pa chance nga sa iban nga mga inadlaw pero hindi guro no. Yes, ang nabutang action art actually sa press statement ni Mayor Bing na kung magmayo ang sitwasyon ti basi makakandak ang City of Pagdumdum sining Charter Day no. Pero this Friday nga mo gani siyang adlaw nga nag-celebrate ang Bacolod City sang Charter Day, hindi siya madayon since may mga recommendation from local IDS Chair, Vice Mayor Elcid Familiaran, Bacolod EOC Executive Director M. Ang, nga manablagin assess nilang sa production art bangod sa mga figures with regards to COVID-19 situation. At ito hindi gid maduso no ining supposed to be planado na kuntani nga programa nga Charter Anniversary. May program na, may mga guest speaker na, no, again invite si Chief Legal Counsel ni President Duterte, Sir Panelo, kag may program na kung tani dila sa may labis ng BGC sa Friday. O galing, bangod sa assessment kaging conduct sa mga city official, kaiwayan ng national, postpone ang ini nga aktibidad. At yun nagkapasalamat sa giyapan sa Mayor Bing kay Sir Panelo, no, Salvador Panelo, nga daw ginset na niya at may schedule pagpadulong sa Bacolod City. Ginbato niya siya na invitation bala, no, bisan sining nga sitwasyon nga mangin dinapit nga bisita sa ika-83 nga Charter Anniversary sang Bacolod City. So far, wala pa sang additional information kung bala may mga virtual nga mga kahiwatan kag kung ano ang matabo by Friday action art. So far, pinaka-latest nga sitwasyon from City Government of Bacolod nga ginpostpone ang 83rd Charter Anniversary sang syudad. Why pa action dahil ko ano, reaction mga city officials right after ato lang Department of Health Undersecretary ni gambal nga hindi naman kinanglanon og facial kunara sa gwa.
Wala pa action art, wala pa sang panala sa open space. Kay sumugil lang mga hapon nagwa ay ng palayag no sang DOH sa national. Nga kung nalaka sa open space hindi na kinahanglan magsuksok sang face shield. So panako nakuha sa reaksyon ang mga city officials angot na pinaka-latest nga statement from the national government. Ikaw daw ay ka naman niya suksok kung nagalibot-libot ka man lang nibla? Oo, kisada kapalid. Delikado, nakapin pa. Kuan ka, nagamotor ka, kung ano, hindi naman yan. Nunid naman, kaya may yara magka-tabon sa ulo mo. Oo. Mula kisa ako nag-interview, nagkakapalid action art, pero dapat ang gina-interview natin, dapat may face mask man, kag face shield, action art, kag social distancing. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Salamat kinaksyon Dale Salazar. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Kay Mercy Flores, siling niya good evening. And also to Aksyon Radio watching here in Hong Kong. Araman si Sir Dennis Richard Tibor Roma, si Ann Lobaton, siling Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay kag sa partner ko Ruel Gonzaga sa Sumag, Bacolod City watching from Aman, Jordan. Si Madam Heaven, si Humalumi namin Kapidra, Joy Drilon, evening man, Bon Ignacio, gamonitor man ko si Bon Alunan Ignacio sa La Carlota. Domingo Guan siya, action art sakto kagid at the end of the day, pila amunda, amon ang masubo nga kamaturan. Rimar Hicano Halyasco. Sige, iban karon naman, dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM. Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon
Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Ayos last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga gabi do sa Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon sang inyo regular anchorman Aksyon Brian Morden. Oy may gabi galimay lang ang pag monitor dira ako sa kay paring Jose Suko nagkadto gid siya kaina no sa istasyon pare ara man si Sindoy Ransi paring Sindoy. Aksyon Firing Line. Salamat gid sa padayon no nga pag-support all the time no diri sa Aksyon Radio Bacolod. No, thank you gid sa inyo sining way untat nga pag-suporta. Ayos, ari pang ibanwa. Malabutan ko lang kay timputa limitado lang gid katama. Parang
mapasalamatan taman niyo si Teresita Ohira Kahuraw. Thank you gida. Ara man siya ga monitor karon nga gabi. Thank you gid sa imo sining support. Si Carol Montoya nabasa ko na ni kaina sa national printing ni siya. Ayos. Thank you gid. Padayon na lang ang pagpadala sang mensahe. Ara man si CJ Ligaspi. Monitor siya sa upod sa iya sini pamilya ang Ligaspi family. Catherine Kapunong, thank you gida for listening. Sir Joval, nabasa ko na ni Sir Joval kay na message mo. Si Diding Alojamiento, good evening gid, thank you for listening. Pabuwasan ko lang niya, parte sa statement sang Department of Health. Aksyon Firing Line. Pero Ario, sa mga late tuners, blang away ka monitor kaina sang ginpatigayon, ginpagwa ang result na pre-election survey ang ginpatigayon sa Aksyon Radio Bacolod. Klaroon naton nga ini iyang result based ini sa independent survey nga ginkandak sa Aksyon Radio nga gingastuhan mismo sa amon dream isang management through Aksyon nuna magbanwa. Now, ang natabo, nagligad kung madumduman ninyo, probable candidates itong inaistoryahan, ginatag naman ang result sang survey. Aksyon Firing Line. This time, nga pre-election survey in preparation for Aksyon Radio Bacolod coverage, Decision 2022 National and Local Election. Now, ari ang mga nagpanguna sa pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod kay kahapon congressman mo. No, ang kahapon, by the way, si Kong Greg, siya magyapon ang nagpanguna no sa survey nagapakita nga madamo gihapon sang Bacolod non nga naghambal nga kun patigayon non subong ang eleksyon si Kong Greg ang ila suportahan. Aksyon Firing Line. Tiyari ho, sa siniyang pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod, ang nagwa no kay sa survey ginpamangkot diri kon may eleksyon sinong inyo butuhon bilang nga kandidato kung magkandidato ginman. Uy dako ang nakuha sang anay congressman sa 3rd district kung mga 59% nga si Albi Benitez. Nagsaka ang iya nga average according diri sa result nga sa probable candidate survey nagligad nga bulan, no? Si incumbent Mayor Bing Lunadia ti 27.1%. Kag ginsundan naman ni former Bacolod City Mayor Monico Puentevilla with 4.3%. Patas naman sa ranking sa incumbent City Vice Mayor Elcid Familiaran kag Lone District Congressman Greg Gasataya nga may 3.8%. Tingaling why man niya chance guro. Pero kay Vice Mayor Elcid dalangan pa ni siya magpapili man mayor da, no? Nga kaalyado ya Vice Mayor Bing. Aksyon Firing Line. Si Anay Bacolod City Councilor Kanutan may 1.0% kinakuha. No, Vladimir Gonzales 0.5%. Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano may 0.5%. Aksyon Firing Line. Face-to-face ni siya ha, ang method nga gingamit sang Aksyon Radio Bacolod, of course, headed by Aksyon John Diaz, kag ti may ara sang non-random sampling. So, sa mga politiko, dira sa mga supporters, layo pa man itong eleksyon, no? Kabalo ka, ti kada isa may ara sang mga programa, propaganda, no, nga ginapagwa. And take note, when you say propaganda, it doesn't follow nga magambal ka propaganda, ti malain kundi may black propaganda, may ara man niya sang propaganda giya para sa programa sa imo kandidato mo. Aksyon Firing Line. Alain mo lang na yan, black propaganda, nga ginagamit ina sampila ka mga politiko, kag mga advisor sa politiko, agud gubon ang kontra nila, agud nga maghimo sang
malain na propaganda nga i-discredit ang makontra sang ilabos sa politika. Galing tanan na lang ni gamiton. Amo nang preparahan mo gani kung mag-interact sa politika. Ay sus, kinahanglan number 1 nga requirement, way labot nga dalom ang kuluton mo sa bulsa mo, damol ka, guya. Aksyon firing line. Kaya hina ding guya mo, laban ka gid siya ma. Kagdasod kung magsintimos ka, pirdi ka na iya. Aksyon firing line. Kay eleksyon ni amo ning eleksyon gani, that is why may eleksyon, kay tao ginatagan man puder kung saan o sila makakwarta, makabutos ang luyag nila. No? Ang iba na nila, namin ni sadya ni may eleksyon ni, doon kapiyo, gina sing iba, no? Kasi nila pag-eleksyon lang, nga mo ni may kwentruhan na yun. Makamani kita sinimo. Aksyon firing line. Kaysa tutuod lang, in every election, may mga leader tuod nga bisan sa barangay, sus merusip, daw matyagan kung iban doon nagmaro naman. Nga kada eleksyon, ang iban, after election, makabakal sa bagong motorsiklo, madown kung ano da, ina leader ha, sa mga politiko. Aksyon firing line. May savings sila, no? Ay, sad yan lantawon ta. Ngaton malang driya, importante nga sa nagilapit nga eleksyon, ulaton tanay bala makapile sila sa bulan sa Oktubre, para mas klaro kung sino ang mga kontra, sino yung mga kandidato. Tini mga survey ginahimo sa Aksyon Radio. Part ba ni sa amon election coverage sa May 2022 election, no? Sundon nyo kay buwas Aksyon hotline, i-plus tabla kay buwas ni report Aksyon Janong sa Vice Mayor naman. Aksyon firing line. Ay kung sinod ang magpanguna, buwas sa Aksyon hotline kay it's a date, kaya ito na ikwaon buwas kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon firing line. Ayos kay Tita Stella, Tito Jojo Anlap dira sa may sumag, no? May gabi sinyo na, may gigang pagmonitor, ha? Thank you gid sa inyo suporta. Always nga pag-support diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon firing line. Wala tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad, ang party sa facial ni kagiban paginiba update sa vaccination program sa City o Bacolod, pabasan ta ini sa Aksyon Hotline Program. Aksyon firing line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon or Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!